May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulok ng mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Di ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kaag sumumabata nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Bacolod sila airport magabaton sa 80 milyones pesos nga budget. Kaap chief desmayado sa sitwasyon sa airport. Bago kaayo nga mayor's office sa Bacolod City, nagguba. Contractor, liwat nga nagbalik para kayuhon. SRA, mag-uusisa sa manubo nga presyo sa kalamay sa nagligad nga semana. 3 ka tuig nga bata patay matapos malumos sa La Castellana. Kag sa Good Vibes Provincial Tourism Week, nagbukas na sang Sabado. Natanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may big-time oil price hike na naman sa buwas nga adlaw. Base sa announcement sang oil companies, may dako nga pagsaka sa bilis sa produktong petrolyo buwas sa aga. 2 ka pesos kada litro ang isaka sa gasolina kag kerosene, samtang 2 ka pesos naman kag 50 sentimos ang isaka sa kada litro sang diesel. Sunod sa Department of Energy, resulta ini sa gihapon sang production cut sang Russia kag Saudi Arabia nga posible tubtub pa sa katapusan sang tuig. Ini ang ika-12 na nga semana sa padayon nga saka sa bilis ang produkto petrolyo. Sa number 9, MTRCB hindi na magbawi sa desisyon sila nga pag-suspend sa noontime show sa ABS-CBN nga It's Showtime. Iniagit pahayag sa pamuno sa MTRCB mismo sa ipagpadulong sa Negros Occidental. Wala sang plano si Movie and Television Review and Classification Board Chairperson Jorela Maria Lala Soto Antonio nga bawion ang desisyon sa katapos ang MTRCB angot sa 12-day suspension kontra sa noontime show nga It's Showtime sang ABS-CBN. Sunod sa kaya Soto Antonio, gitagaan sang ahensya sang 15 diyas ang ABS-CBN para mag-submit sang motion for reconsideration angot sa desisyon. Nangin unanimous ang desisyon sa katapos ang MTRCB board bahin sa suspension bangod man sa nakitaan nga indecent manner sa cake icing incident sa isa sa mga segments ng noontime show. Tubtubwas sarang pamaka-air ang noontime show, samtang ginapatigayon man ang orientation seminar sa MTRCB sa Bacolod ug Victoria City. Ginpathag sa pamunuan sa MTRCB kang ahensya ang wala naghatag sang censorship. Sa baylo, naghatag sila sang classification ratings para sa pelikula kag TV programs. Kinklaro nila nga ang MTRCB ang wala nagalaga sa mga talents sang show o kon TV programs, kundi ang mga networks kag production nga sakop sang ilang mandate sa idalom sa Presidential Decree 1986. Agin patigayon nga responsableng panunood, orientation and seminar upod sa mga ginikanan kagkatapos ang academe, isa man sa mga tikang sang ahensya agud na pasiguro nga safe ang pagtan-aw sa mga kabataan sa mga movie kag TV programs nga sarang man ma-access sa mga cellphone. No, we will not lift their suspension. They have a 15-day period to make their motion for reconsideration. And then, based on their motion for reconsideration, we will decide on the core mandate of the NTRCB is to deliver Filipino family value-based media and entertainment and the protection of our children from any content that may cause disturbance to their minds. That is why it's very important for a whole-of-nation approach to be able to do this around our country with the involvement of the parents. Sa number 8, 5.5 billion pesos ang proposed 2024 budget sa Negros Occidental. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, tuyo nila nga masubmit ini sa sangguniang panalawigan sa Oktubre. Kung ipaangid sa 2023 budget, mga 4 billion pesos nga mas mataas ang 2024 proposed budget. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nagsaka sa 280 million pesos ang national tax allotment sa probinsya para sa 2024. Sang 2023, 4.6 billion pesos ang NTA. Sa 2024, 4.9 billion pesos na ini.
Ang pagsaka sa NTA ang ginaabi-abi dalaman sang pag-ayos ng collection sang pungsod sang 2021 kuni paanggid sang tion nga nag-igo ang pandemic. Mahimo nga sa 2025 pa suno kay Lacson, tigayon nga mabalik sa 2019 nga ganar ang pungsod. Ang local sources para sa 2024 budget naman ang nagsaka sa 10 million pesos. Kag ang magagikan sa Economic Enterprise Development naman nagsaka sa 300,000 pesos. Pila sa mga infrastructure projects naman nagalakip sang farm-to-market roads, mga school buildings, kag sa bahin sang health, mga basic services, labi na ang nagbuhi na ang budget sa COVID. We're still not back to 2019. We're still not back to that level. What do you attribute? Ang collections So, of Japan natong tax. nag-improve, of course, nag-improve. So for 2024, ang collections on 2021 was better than 2020. Collection of 2022 last year definitely was better than 2021. So we expect by 2025 maybe ma-normalize. Mabalik na sa levels ng 2019. Sa number 7, sa Sipalay City, masobra isa kagatus ka mga pumuluyo ang gin-evacuate mao sa encounter sa tunga sang Philippine Army kag NPA. Kinahanglan nga i-evacuate ang pila ka mga pumuluyo sa syudad sa Sipalay matapos ang natabo nga engkwentro sa tunga sa militar kag rebeldeng NPA sang Sabado sang hapon. Suno kay Johnny Lubugtae, ang pamuno sa rescue may masobra sa isa kagatus ka mga pumuluyo ang gindala sa Hill Montilla Covered Court kag Pacho Daycare Center. Sa report ng CSWD, may 180 ka mga pumuluyo ang gin-evacuate ukon 47 ka mga pamilya. Kapin sa 15 ka mga rebelde ang nakaengkwentro sa mga katapos ng 15th Infantry Battalion sa sitio Tunap, Barangay San Jose, Sipalay City. Ang rebelde ang katapos ng Southwest Front, Kumiting Rehiyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor. Naglawig sang 10 minutos ang engkwentro. Matapos ang engkwentro, na-recover sa militar ang isa kay caliber 45 pistol, homemade shotgun, kag personal nga mga kagamitan. Sa number 6, bangkay nga nasapuan sa Talisay City ang ginkilala na sang himata. Ginkilala na sang iya mga himata ang lalaki nga nasapuan nga patay sa barangay Efegenio Lizares ang Biyernes nga adlaw nga si Eric Fejidero, kag residente sang barangay Payaw, Banwas ang Binalbagan sa Negros Occidental. Suno sa mga himata sang biktima, may diferensya siya sa pamensaron kag madugay na nga wala sa ila. Si Fejidero ang gintiro sang wala pa makilalaan nga persona kag nasapuan na lang nga patay na sa higad sang dalan. Natala na nga kuhaon subong nga adlaw ang bangkay sang biktima sa Talisay City. Wala pa matumod sa kapulisan ang rason sa pagpatay sa biktima kag kung sino ang may kahimuan sang krimen. Sa number 5, isa ka babae na sapuan nga patay matapos malumos sa suba sa Binalbagan. Nasapuan na lamang nga patay ng isa ka babae sa suba sa Hacienda San Agustin, Barangay Bagroy, Banwas sa Binalbagan sa Domingo. Ang biktima, ginkilala kay Semi Olvero, 57 anyos, nagresidente sa Barangay Amuntay sa Kamuman nga Banwa. Suno sa PNP, si Olvero nanindahan sa Biyernes sa pudayang anak kag apo sa Barangay Santol, kag kinahanglan nga magtabok sa suba. Pagpauli nila samtang nagatabok sa suba sang kabalintaanan, naabtan sila sa baha kag naanod ng biktima samtang nakaluwas naman ang iyang anak kag apo. Nasapuan na lang nga nagalutaw ang lawas ng biktima nga wala na sang panapton. Sa number 4, 3 ka tuig nga bata patay matapos nga malumos sa Banwas ang La Castellana. Patay na sa masapuan ng 3 ka tuig nga bata nga babayi sa sitio Tikoy-Tikoy, Barangay Kabakungan, La Castellana, Biyernes ng hapon. Sa investigasyon sa kapulisan, ginbilin ang bata sa ginikanan sini sa iya nga lola nga nagapuyo malapit sa suba. Bangod kay luyag sa bata magpauli sa ila balay, nagwa ini sa balay sa iya nga lola kag dito siya nakadanlog sa taytay kag naanod sang nagabagusbus nga tubig. Kapin 1 ka kilometro ang kalayuon sang lugar sang insidente sa sitio Ubay,
kundi nakitaan ang biktima. Ginhingagaw padala sa ospital ang bata apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Suno sa mga residente sa lugar, delikado ang taytay nga nagaangot sang Lakasiliana kag Moises Padilla. Gani nagapangabay sila nga mabutangan sila sa taytay nga safe maagyan sang mga pumuluyo. Sa number 3, pamuno sa Sugar Regulatory Administration mag-ausisa sa pagdugo sa presyo sa trading sa kalamay sa nagdigad nga semana. Sa isa ka press statement kinsiling ni SRA Administrator Pablo Ascona na sa ila impormasyon, nadagdag sa 3,000 peso mark ang gina-forecast nga trading price ang kalamay sa nagligad nga semana. Suno kay Ascona, magatutok ang ilang investigasyon sa mga sentral, mga traders ug mga importers para mapatod gud bala may mga abnormality sa ilang trading. May duha ka mga sentral nga ang presyo sa ila kalamay madubo gamay sa 3,000 pesos kag mayara naman sang iban nga nagdagdag pagid sa 2,550 to 2,700 pesos. Suno kay Ascona, ginatutukan karon sa SRA kung ano ang posible nagtuga sa price depression. Humalin sa Pebrero, napabilin ang presyo sa 3,000 pesos o kung 60 pesos sa kada kilo sa farm gate raw price kag 85 pesos sa kada kilo sa refined retail price sa Metro Manila. Suno kay Ascona, ginaduso nila ang 3,000 peso price bangod para sa ila ini ang presyo nga nagakabagay. Suno naman kay Governor Eugenio sa 3,000 pesos makaginansya na ang farmers kag kun magdubo pa diri mayara sang iban break even lamang. Pasalig ni Ascona nga sila ang magapatod sang sini nga hitabo. Number 2, bag-o kaayong City Mayor's Office ang may mga guba na matapos ang pag-inulan sa bulan sang Agosto. Sang Hulyo lang natapos ang pagpakaayos ng Bacolod Mayor's Office pero naghalabok na ang wooden plank sa sulod sang bag-o kaayo nga opisina. Makitaan man liwat ang mga trabahador nga masako pa nga nagakaayos ang kisame. Sunod kay Mayor Albi Benitez, naguba ang salog sang ginbaha ang opisina sang tinalikdan nga pag-inulan sang Agosto. May warranty ang pagpakaayo sang Mayor's Office nga gingastuhan sang kapin 16 million pesos. Gani ang contractor naman sang proyekto ang magasalo sang gasto sa pagpakaayo. Nakayo naman sang contractor ang naguba nga salog. Madumduman nga ang alkalde ang personal nga nagsalo man sang gasto sa pagpakaayo sang Mayor's Office agud makayo ang mga public comfort rooms sa syudad. May plano naman ang Office of the Building Administrator nga mapakaayo ang mga portion sang BCGC nga nagakinahanglan na sang repair na lakip na diri ang mga kisame kag atop nga may guba. Isa nag-ulan din, kunin na baha, nagsulod ng tubig dito, naguba ang yung flooring, ang ginawa. Na kayo na ito? Ano pang iba yung damage dito? Ang atop dito, sa damon. Kaag sa numero 1 sa mga balita sa buhaw. ₱80 million ang gitalana para sa development sang Bacolod Silay Airport para sa 2024. Samtang Director General sang Kaap nagpabutyag sa pagkadismaya sa pila ka mga areas of concern sa airport. Ang Director General sa Civil Aviation Authority of the Philippines nga si Director General Captain Manuel Antonio Tamayo ang nag-commit sa pag-allocate sang 80 million pesos. Sandig sa post sa Facebook sang Kaap, si Tamayo sinigid lamang ang nagpatuman sang comprehensive inspection sa Bacolod Silay International Airport kung saan siya ang nagpautwas sa iya pagkadismaya sa pila ka mga areas of concern. Si Tamayo ang na-disappoint sa security management kag maintenance sang airport infrastructure sandig sa among post. Not acceptable suno sa iya kag insulting ini. Nagmando siya sa airport staff nga dapat magpatuman sa tikang para mapasiguro nga mangin maayo ang pag-maintain sa mga airport equipment. Ang inspection gipatuman sa pagpasiguro nga sang maayo nga standard sang maintenance kag operational excellence. Dako ang papel sang airport sa biyahe gikan kag padulong sa Negros Occidental. Lakip sa mga gin-assess ni Tamayo ang mga infrastructure sang airport, mga facilities kag overall maintenance practices.
Sa Good Vibes, Provincial Tourism Week ang opisyal nga nagbukas sang Sabado. Sustainable tourism practices ang ginatibong. Opisyal nga nagbukas sang Provincial Tourism Week sang Sabado paagi sa isa ka seremonya sa Ayala Mall's Capitol Central. Nasaksihan ang mga cultural performances kag sa kinandan ang food parade. Inyang higayon nga mapasundayag sang tagsa ka banwa kag syudad sang ilang mga ginapabugal nga pagkaon. Nasalida man ang mga produkto nga kilala sa Negros Occidental. Sa mensahe ni Governor Eugenio Jose Lacson sa pagbukas ng 23rd Provincial Tourism Week, sustainable tourism practices ang ginhatagan sang importansya. Tourism and green investments ang nanging tema sang kahiwatan santo sa tema sa United Nations World Tourism Organization, World Tourism Day. The tourism industry is an integral component of the global economy, significantly contributing to revenue generation. We express our gratitude to our tourism stakeholders, partners, the private sectors, non-government organizations, and government agencies for joining us in embracing innovative solutions to promote economic growth and activity while prioritizing environmental sustainability. We are now at the forefront of a green tourism revolution in that we are as forward-looking as we can be with our tourism plans, tourism investment-related programs, and projects. We are, however, also more discriminating and conscious as to the environmental impact of our initiatives. Our city and municipality tourism officers are ever so mindful now of the dual impact of the industry. For it is general knowledge that while tourism ranks as among the highest revenue contributor in the country, it can also be a very invasive industry. Mga produkto sa nagkalain-lain ng mga banwa kag syudad ang nasalida man sa mga booth. Tubtub sa Setyembre 23 ang kahiwatan. So kung maglagaw ka tingnan sa buong farm sa Ayala, doon naglibot ka lang sa Negros, kaya natutantan yung mga booths ng LGU. Kagan namin, gidamin kayo mga pagkaon na. Yes, ang mga actually nilagas ko na. Kagabi itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.